namon sa kaluoy, ikaw ang amon nga amay, magbubuhat manunos, kaginoo sa tanan. Jesus, manuoy ka sa amon, patawaron mo kami, ang salagin dumtanamon, dili na magliwat kami. Namatay si Jesucristo dito sa Kalbaryo, agud nga kita maluwas sa kasunguran ako. Jesus, maluoy ka sa amon, patawaron mo kami, ang salagin dumtanamon, dili na magliwat kami. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ako sa Diyos sa Amay na makagawang sa tanan. Magbubuhat sa langit ko sa duta. Nagatuwa ako kay Jesucristo, iana kabugto nga aton Ginoo. Naging panampon sa lalang sa Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansa sa krus na patay kay Ginoo. Sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banaw siya nga nagalin sa mga minatay. Humayap sa mga langit yung nagalingkod sa tuo sa Diyos nga Ama, makagagawang sa tanan. Ikan dito magkakaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhig at sa mga minatay. Nagatuwa ko kay sa gingkopdal sa mga santos, sa katawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas at sa pag-uwi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga rakas sa mga langit, pagdayaw ng imo ngalan, umabot sa amo ng imo ginharian, matuma na imo pagbuot, diri sa duta, siling sa salang. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matagadlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sining nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa iyo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan. Kaginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa iyo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan. Kaginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa iyo.
ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Ama, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Virgen Maria, igampo mo kami sa mga panulay, tabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria, bituon sa dagat mo kami, sa oras na ikamatay, puligan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Aton karon pamalandungan ang 5 ka misteryo sang kalipay. Ang nauna nga misteryo sang kalipay, ang pagtunda ni San Gabriel sa kay Maria Santissima nga siya maging iloy sang Dios. Amay namon nga raka sa mga langit, pagdayawon ng imo ngalan, umabot sa amo ng imo ginharian, matuma na imo pagbuot, diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami ngayon sing kanunamon sa matagadlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sining ginapatawad namon ng mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Yan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Yan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Yan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, sigampo mo kami na makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, sigampo mo kami na makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling suguran karon ka sa gihapon sa mga tuig ka sa mga katuigan na tanan kabay pa. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdalan tanan ng mga kalag sa langit. Ilabi niya itong midako ang kinahalan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Liso ang makasasala. ang ikaduwa nga misteryo sang kalipay, ang pagduwaw ni Maria Santissima sa iya pakaisa nga si Santa Elizabeth. Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ng iyong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siniya ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunuuluwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan,
kaginadayo mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kung sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kaginadayo mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kung sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan. Kaginadayo mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kung sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling siging suguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawaran amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagalang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya tumid ako kinahalan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Ni suang makasasala. Ay ikatatlo nga misteryo sang kalipay ang pagkatao ni Jesus sa Belen. Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayawon ng imo ngalan, umabot sa amo ng imo ginharian, matuma na imo pagbuot diri sa duta at siling sa langit. hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Inunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo manambunga si Munchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambunga si Muntian nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sigit suguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya tumin ako ang kinahalan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Isu ang makasasala. Ang ikaapat na misteryo sa kalipay ang paghalad ni Maria Santissima sa kay Jesus sa templo. Amay namon ngera ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuman ang iyong pagbuot diri sa duta silinsan sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siniya ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuno o luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras mo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami sa sala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sigin suguran karon kapon sa mga tuig sa mga katigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno,
kagdalang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya itong milako kinahala sa imong kaluoy. Alabing putling nga kasing-kasing ni Maria. Kristo ang makasasala. Ay, sa kalipay, ang pagkadula ni Jesus kagang pagkakita sa iya sa templo sa tunga sa mga doktores. Amay namon nga raka sa mga langit, pagdayaw ang imong ngalan, umabot sa amo ng imong matuma ng imong pagbuot, tiri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkano namon sa matagadlaw, kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Siningag na patawad namon ang mga nakasala sa amon. Hagdili mo kami padaog sa mga panulay. Inunuuluson mo kami sa kalaot. Amen. Maya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Monchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Monchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Monchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Monchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Monchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Monchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Monchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Monchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Monchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo manambunga si Monchan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan sa oras ng amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kay sa Anak sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kasagihapon sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara amon mga sala, Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdalaan tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya itong medako kinahala sa imong kaluoy. o labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Isu ang makasasala. Mga muyo kita tanan, Magimaya ka rin na iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kinalauman namon. Nagapangalaba kami sa imo, mga pinanubol nga mga anak na Eva. Nagapaningakoy kami nga nagabako ka nagapanangis sa siningduta ang aluaan. Tala magalang po inilig mo sa amon, hiyang mata nga maluluyon. Pag sa oras nga matapos ng pagsubol sa amon sa duta, ipakita mo sa amon sa Jesus, ang bungas ng santos nga tiyan mo.
O maluluyon, o may nuklugon, o matamis nga ulay nga Maria, igampo mo kami, o santos nga iloy sang Diyos, agod mangitakos kami nga panghatagan sa ginpanakda ni Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Pagampo. O Diyos, Tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayan, kapagabanaw sa imo bugtong anak, hinago mo para sa amon ang mga dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaapo kami, kabay nga ihatag mo sa amon, nga nagapamalandong ka nagapangamuyo sining mga misteryo ng Santos nga Rosaryo ni Santa Maria Birhen. Nga amon masunod ang iya ginatudlo, kang mabato ng iya ginpanaad, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. sa ngalan sa Ama, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Minsan ang buhay ay sa awit ng galang, at mayroon liwanag na tatanglaw sa ating pagyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tingin ng unos, at kahit anong tingin ng dilim, may isa inang nagmamadiyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y kagbalik-loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nakaloob. O inang mahal, narito kami, awit-awit ng Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapa at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ng Ave Maria, puspos ka ng diwang banal, tingin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng Ama'y nagmamahal. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sang Ginoo nagtunda kay Maria, kananamkon siya sa gahom sang Espiritu Santo. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Yari ang ulipon sang Ginoo, kabay nga matuman sa akon ang imo pulong. Magimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Kag ang pulong nahimo nga tawo, kag nagkabuhi siya upod sa aton. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Igampo mo kami, Iloy nga santo sang Dios, agod mangintakos kami sa mga ginsaad ni Kristo. Mga muyo kita. Ipaambit sa amon mga tagipusoon ang imo grasya o Ginoo, agod kami nga nakahibalo sang pagkahimo nga tao ni Kristo, paagi sa pagtunda sang anghel, kabay nga paagi sa iya pagkasakit kag kamatayon sa krus, maangkon namon ang himaya sa iya pagkabanhaw, paagi sa amuman nga Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi, mga katuran ko kay Kristo. Yaring aton mga intensyones para sa aton nga Santos nga Misa sa ikatatlo nga Domingo sang Quaresma. Para sa kalag nanday Fernando de la Torre, Armando Tabuyok, halad sang Malan kag de la Torre family. For the souls of Victor Pison, Sonny Pison, Pedro and Socorro Pison, Baltasar Gilvizon, Isabel Villafuerte. For the repose of the souls of Victor Pison, Dicky Pison, Antonio and Manuela Pison, Manuel Pison, Antonio Pison Jr., Antonio Escolar, and all sick and living members of the Pison family, offered by Elsa Pison. Mass is offered to Anastasio Amuyot on his death anniversary today, offered by Annalyn and Amuyot family. For the souls of Anastasio Amuyot, kag sa tanan nga mga kalag sa purgatorio, halad ni Naldo and family. For the soul of Rubini Condino, Mass is offered to Marvin Ledesma
for safe travel and good health, offered by Ledesma family. Thanksgiving Mass is offered to Carl Vincent S. Carrera on his birthday last March 7. For the well-being and good health of Angel, and safety and good health of Kevin, Ann, Cathy, GP, Luis, Siska, and Hannah. Thanksgiving and birthday of Leonida Hualde, kag Atena Diaz. Katon niya mga sponsors para sa aton niya. Santos nga Misa Subong, Mrs. Prisi, Mendote and family, Mr. and Mrs. Arnaldo, Amuyot and family, Mr. and Mrs. Gaylord Sayo and family, Mr. and Mrs. GP Bilyasa and family, Mr. and Mrs. Leia Sabidalas and family, Mr. and Mrs. Jomari Gamarcha and family, kag Mr. and Mrs. Mila Robledo and family. Kinahanglan gid naton ang tubig. Kung wala sing tubig, madali magkalamatay ang mga tanom, kag ang mga hayop. Kag kun kita ginauhaw, daw ano kanami ang mag-inom sang malamig nga tubig. Gani sa Ebanghelyo subong, ginapaanggid ni Jesus ang maayo nga mga butang nga gintigana sang Dios para sa aton. Sa tuburan sang tubig, siya lamang ang makahatag sini sa aton. Kung mapakilala ko ng akon pagkabalaan, pagatipunon ko kamo halin sa tanan nga mga pungsod, kag sa bubuan ko kamo sing matinlo nga tubig. Agod matinluan kamo sa nagadagta sa inyo, kag nagahatag, kag paghatagan ko kamo sing isa ka bag-o nga espiritu siling sang Ginoo. Aton celebrante sa aton nga Santos nga Misa, si Reverend Father Reynard Tubed. Palihog magtindog ang tanan. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton Ginoong Kristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang pagiupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kag yara man sa imo.
Mga kauturan ko kay Kristo, yari na kita karon sa ikatatlo nga Domingo sa panahon sang Kwaresma. Padayon ang pagpanghanda sang aton tagsa kakaugalingon, samtang nagahilapit na lang ang pagsaulog naton sang misteryo Pascual. Kabay pa nga dira sa aton ebanghelyo kita makatuon gid nga ang aton kauhaw nga tawhanon sarang lamang mabulong sang presensya ni Kristo sa aton tunga. Kilalahon naton ang aton mga sala, agud nga mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Tanan kita. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyong mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Pusa nagampo ako kay Santa Maria, Birhen gihapon, sa tanan nga mga angeles kag mga santos, kag sa inyong mga utod, higampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios, nga makagagahom sang tanan. Kag sa napatawad ng aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mangamuyo kita. O Dios, ikaw ang ginahalinan sang tanan nga kaluoy kag kaayo. Himo ginpakita sa amon nga ang amon mga sala mapatawad paagi sa pagpuasa, pagpangamuyo kag mga buhat sang kaluoy. Pamatii kami si mahigugmaon, samtang kami nagatuad sang amon kaluya. Kag kun kami ginabugatan sa pagkilala sang amon kasalanan. Bayawang amon tagipusoon nga may pagsalig sa imo kaluoy. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro sang Exodo. Nauhaw gid ang mga tawo kag nagreklamo sila bato kay Moises. Nagsiling sila, nga gindala mo kami pagwa sa Ehipto. Agod bala magkalamatay kami. Ang amon mga kabataan, kag ang amon mga kahayupan sa kawaw. Si Moises nagpangamuyo singugot gid sa Ginoo kag nagsiling, ano balang akon pagahimuon sa sini nga mga tawo? Daw batuhon na nila ako. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, dalhang iban
nga mga pangulo sang Israel, kag maguna kamo sa mga tao. Dala ang imo sungkod, nga imo anay ginampak sa suba, kag maglakat. Magauna ako sa imo, didto kag magatindog sa luyo, sang bato sa Horeb. Hampaka ang bato, kag magagwa ang tubig, nga pagaimnon sa mga tao. Ginhimo ini ni Moises sa atubangan sa mga pangulo sang Israel. Ang duog giningalanan Masa kag Mereba, kay ang mga Israelenhon nagbasol kag nagtilaw sa Ginoo sang ila pagsiling. Yari balang Ginoo kaupod naton ukon wala. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Karon nga adlaw, pamatiin ninyo ang ginasiling sang Ginoo. Hindi ninyo pagpatiga ang inyo mga kasing-kasing. Karon nga adlaw, pamatiin ninyo ang ginasiling sang Ginoo. Hindi ninyo pagpatigaha ang inyo mga kasing-kasing. Kari kamo, dayawon tang Ginoo. Magkanta kita sing malipayon sa aton mga ngapin, kag manluluwas. Magpalapit kita sa iya tubangan, nga may pagpasalamat, kag magkanta sing masadya, nga mga ambahanon sa pagdayaw. Karon nga adlaw, pamatiin ninyo ang ginasiling sang Ginoo. Hindi ninyo pagpatigaha ang inyo mga kasing-kasing. Kari kamo, magyaop kita kag magsimba sa iya. Magluhod kita sa tubangan sang Ginoo nga manunuga. Siya among aton Dios, kag kita mga tao nga iya ginaapinan, ang mga panong nga iya ginapahalab, karon pamatiin ninyo ang iya ginasiling. Karon nga adlaw, pamatiin ninyo ang ginasiling sang Ginoo. Hindi ninyo pagpatigaha ang inyo mga kasing-kasing. Hindi kamo magpakatiga subong sang inyo mga katigulangan didto sa Mereba. Subong didto sila sa disyerto sa Masa. Didto gintilawan kaginsulay nila ko. Bisan nakita na nilang akon ginimo para sa ila. Karon nga adlaw, pamatiin ninyo ang ginasiling sang Ginoo. Hindi ninyo pagpatigaha ang inyo mga kasing-kasing. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, karon kay ginpakamatarong na kita paagi sa pagtuo, may pagkidait kita sa Dios, paagi kay Hesukristo nga aton Ginoo. Paagi sa pagtuo, gindala niya kita sa pag-agom sang grasya sang Dios, sa diin kita karon nagakabuhi. Gani nagakalipay kita sa paglaom, nga maambit naton ang himaya sang Dios. Sa sini nga paglaom, hindi kita mapaslawan. Kayang Dios nagapuno sang aton mga tagipusoon, sang iya gugma paagi sa Espiritu Santo, nga amo ang dulot sang Dios sa aton. Kaysang wala pa kita sing sarang mahimo, si Kristo nagpakamatay tungod sa mga makasasala, sa nagakaigo nga tion, nga gintala na sang Dios. Mabudlay kaayo para sa isa ka tawo, nga manginmatay tungod sa matarong nga tawo. Ayhan may yaragid nga manginmatay tungod sa maayo nga tawo. Pero ang Dios nagpakita kung daw ano ang iya paghigugma sa aton. Sa mga makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo tungod sa aton. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan.
ikaw gid amo ang manluluwas sang kalibutan. Hatagi ako sang tubig nga buhi, agud indi na gid ako pag-uhawon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo o Ginoo. Nagabot si Jesus sa isa ka banwa sang Samaria nga ginatawag Sicar. Malapit sa isa kapuna nga duta ang ginhatag ni Jacob sa iya anak nga si Jose. Yadto dito ang bubon ni Jacob. Kag si Jesus nga nalapyo tungod sang pagpanglakaton, naglingkod sa bibi sang bubon. Mga utong adlaw gid sadto. Nagabot ang isa ka babayi nga taga Samaria sa pagsag-op. Kag si Jesus nagsiling sa iya, "Paimna ako." Ang babayi nga taga Samaria nagsabat, "Ikaw Hudiyo, kag ako Samariahanon. Nga abala, nga nagapangayo ka sa akon nga paimnon ko ikaw." Si Jesus nagsabat, "Kung imo lang naibaluan kung ano ang ginhatag sang Dios, kag kung sino ang nagpangayo sa imo sang tubig, makapangayo ka kuntani sa iya, kag siya magahatag sa imo sang tubig nga buhi." Ang babayi nagsiling, "Ginoo, wala ikaw sing timba, kag ang bubon madalong. Din bala ikaw makuha sang tubig nga buhi. Ang amon amay nga si Jacob naghatag sini nga bubon sa amon. Siya, ang iya mga kaanakan, kag ang iya mga hayop, tanan sila nag-inom sa sini nga bubon. Sobra pa bala ikaw sa amon amay nga si Jacob?" Si Jesus nagsabat, "Ang bisan sino nga nagainom sini nga tubig pagauhawon liwat. Pero ang bisan sino nga nagainom sang tubig nga akon ihatag, indi nagid pag-uhawon. Kay ang tubig nga akon ihatag sa iya, mangintuburan sa sulod niya, nga magahatag sa iya sang tubig nga buhi, kag sang kabuhi nga wala sing katapusan." Ang babayi nagsiling, "Ginoo, hatagi ako sina nga tubig, agud indi na gid ako pag-uhawon liwat. Kag agud indi na ako magbalik-balik diri sa pagsag-op. Sa banta ko isa ikaw ka propeta." Ang mga katigulangan namon nga mga Samariahanon nagsimba sa Dios sa sini nga bukid. Pero kamo nga mga Hudiyo nagasiling nga ang Jerusalem amo ang duog sa diin dapat kita magsimba sa Dios. Si Jesus nagsiling sa iya, "Babayi, patiha ako. Mag-abot ang tion nga ang mga tao hindi magsimba sa Amay sa sini nga bukid ukon sa Jerusalem. Kamo nga mga Samariahanon wala gid makakilala kung sino ang amon ginasimba, kay ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudiyo. Pero ang tion mag-aabot, kag nag-abot na, nga ang matuod nga mga manugsimba magasimba sa Amay, sa Espiritu kag sa kamatuoran.
Amo ini ang mga manugsimba nga luyag sang amay nga magsimba sa iya. Ang Dios Espiritu, kaga nagasimba sa iya, dapat magsimba sa Espiritu kag sa kamatuoran. Ang babayi nagsiling sa iya, "Nakaibalo ako nga ang Mesiyas, nga gintawag Kristo magaabot. Kung mag-abot siya, magasugid siya sa amon sang tanan nga mga butang." Si Jesus nagsiling, "Ako ina siya. Ako nga nagahambal sa imo." Madamo nga mga Samariahanon sa sadtong banwa ang nagtuo kay Jesus. Gani sang pagkadto sa mga Samariahanon kay Jesus, ginpangabay gid nila siya nga magpabilin anay upod sa ila. Kag si Jesus nagpabilin didto sing duha ka adlaw. Madamo pagid ang mga nagtuo tungod sang iya mensahe. Kag nagsiling sila sa babayi, "Karon nagatuo kami, hindi tungod sang imo ginsiling, kundi kay kami gid nakabati sa iya, kag nakahibalo nga siya, amo gid ang manluluwas sang kalibutan." Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayawon ka o Ginoong Heso Kristo. Maayong gabi sa inyo tanan. Nadumduman ko anay sang seminarista pa lang ako. Kada summer, kulang ang tubig sa seminaryo. Kung kay isa, bisan pa nga 3 amon bubon, hindi kami makapasaka sang tubig kay amat-amat nga nagakaubos ini. Kung wala tubig, di wala paligo. No? Kag kung wala paligo, sigurado gid ikaw mabaho. Sa amo sini nga tion nga kung summertime hiwat ang tubig. Amo na nga bisan may 3 ka lang kakabo, lipay ka na. Ang una nga kabo, paligo. Tapos mang-shampoo ka na, no? Dala manghapon, dala shampoo. Ang ikaduha nga kabo, pamunlaw. Kag ang ikatatlo, pamunlaw pagid. Tapos na. So gani amo na ka-importante ang tubig sa aton. Kag kung hindi kita kapaligo, at least no, kita makapanghiramos man lang. Ang tubig importante kaayo sa aton kabuhi. Siguro kamo man maka-attest sina. Kay kung wala sing tubig, hindi kumpleto ang aton adlaw. Kaya mga Pinoy mahilig maligo. Hindi lang makaisa, kundi makatatlo sa isa ka adlaw. So gani ang tubig kinahanglanon gid sang tanan. Kung ang tawo hindi makainom sang tubig sa sulod sang isa ka adlaw, sigurado gid nga ma-dehydrate siya. Kaya kung ma-dehydrate gani, mangintunaan ini sang iya kamatayon. Water is life. That's why it is one of the basic needs sang tawo agud masustain ang iya kabuhi. Mga kauturan ko kay Kristo, ang mga Israelinhon nagkulumuron kay Moises tungod kay wala sila tubig. Sang dito sila sa Ehipto nga nag-alagad bilang mga ulipon sang ginharian, hagi sila panawag sa Dios nga magpadala sang isa ka manughilway sa ila sa pagkaulipon. Apang sang ginhilway na sila, kagin paagi sa desierto, kumod naman sila, nga maayo pa nagbalik na lang sila sa Ehipto. Iban sa ila, luyag na gani magbalik. Nga daw kalam na ila nga tiil nga magbalik pa Ehipto. Nga aman ano ila rason? Kay wala tubig. Big believers during Exodus, now they all came out as skeptics. Why? Because of the lack of water. Specifically, because of thirst. Ang kakulang sang tubig. Ang kauhaw nagbaylo sa ila halin sa isa ka masinaligon nga katawhan,
apang karon puno na sang pagpangduha-duha. Halin sa mapinasalamaton nga banwa, apang karon puno na sang pagpanumboy kag pagyaguta sa Dios. Our need for water, our thirst can change us overnight from decent men to brutes. Kunara ka na gani sa sitwasyon sang kauhaw, sa sitwasyon sang kagutom, sa sitwasyon nga nagabatyag ikaw sang dako nga kakulang, nagabaylo man ang imo pamatasan. Nagatransform ikaw. No? Halin sa mabuot nga tawo, padulong sa mabangis nga lobo. No? Ang imo panulok, nagalain man. Ang imo idealismo, amat-amat nga nagakadula. Siguro hindi lamang ini sa kauhaw sa tubig. Maiban pa nga kauhaw sa aton kabuhi. Yara ang kauhaw sa manggad, nga nagahimo sa iban, nga magpanguha sang indi ila, kag magpangdaya. Mayara tungod uhaw sa kwarta, mas ginapili ang magbutig, bisan pa nga manggaran na. Ang kauhaw sa pagigugma, nagatulod sa aton sa kahisa, sa selos, kag kun kay isa sa pag-utas sang kabuhi. Ang kauhaw sa acceptance, nagatulod man sa aton sa mga addictions, sang malain nga mga ilimnon, sang droga kag makahililo nga mga barkada. Ang kauhaw sa puder, nagatulod sa aton sa pag-angkon sini, bisan pa sa mahigko kag mapintas nga paagi. Hayhan nakatanaw kamo sa telebisyon o kung nabatian ninyo sa radyo ang natabo sa Negros Oriental. Nga ang isa ka gobernador brutal nga ginpatay sa sulod sang iya balay. Gintiro ini. So isa sa mga ginatanaw nga anggulo o kon rason, amugid ang political rivalry. Hinang pag-inaway sa patag politika. So kung dahak-dahak kau sa puder, pwede mo ini mahimo kay uhaw ikaw. Mga utod, wala lang ako nagatumod sa kauhaw nga mabulong sang tubig, ukon sa kagutom nga mabusog sang pagkaon, ukon kakulang nga masabat sa mga pagkabutang. Pero lakip man diri ang kakulang nga mabatyagan naton sa aton pagkatawo. Ang Ginoong Hesus nagsugilanon sa isa ka babay nga Samariahanon nga nagkadto sa bubon sa tuyo nga mabulong ang iya kauhaw sa tubig. Didto kay Hesus natalupangdan niya nga ang iya kauhaw indi lang tubig. Kag dito man sa babayi natalupangdan niya nga ginsabat sang Ginoo ining kauhaw sa iya kabuhi dira sa pagpaathag sa iya, sa pagpakita sang iya gid mismo kaugalingon nga pagkabuhi. Si Jesus nagpakilala man sang iya kaugalingon nga siya amo ang nagpakita sang iya matuod-tuod nga mga kauhaw. Kag si Jesus man ang Mesiyas kag Dios ang nanginbulong sinang kauhaw. Bala naton nga sa kabuhi sining Samariahanon, hindi lamang physical thirst ang iya napatyagan, kundi bisan ang iya nagliligad, dapat man bulngon kay uhaw siya sa presensya sang Dios nga magapatinlo sang iya tagipusoon. Matuod mga utod sa aton dutan-on nga mga kauhaw, no, diin ka lang bala makakita sang tawo nga nabulong
niya ini dira sa iya mga pagkabutang ukon sa mga nagkalain-lain kag nagkalumpat-lumpat nga mga relasyon ukon sang bisyo. Kung kay isa nagakatingala kita, manggarano naman ang iban nga tawo, tinga amang kupit pa siya, no? Nga manghagad pa sa iban sa paghimo sang subong man. Kung kay isa makita mo kaayo sang asawa, kaayo sang pamilya, nga mangirida pa, no? Nga hindi makontento sang isa. Sandaling kaligayahan, pahiram ng isang umaga, no? Muna, hindi lang inititulo sang pelikula, kundi balatyagon sang kabuhi sa aton handom nga mabulong ang aton kauhaw kagang emptiness nga yara sa aton. Ang tawo, kung kay isa, hindi gid man makontento sa iya pagkabuhi. Tungod sang kaluya sang aton natura, ang kauhaw kag kagutom sang tawo hindi mabulong sa mga butang sang kalibutan. Siguro inang kauhaw kag inang kagutom, hungod nga ginbutang sang Dios sa aton, agud nga hindi kita maguntat magpangita sa iya. Ang matuod nga makabulong, ang matuod nga makasatisfy sa aton. Siling ni Santa Teresa, solo Dios basta. Only God is enough. Ang Diyos lang ang makakontento, ang Diyos lang ang makabulong sa mga kagutom kag mga kauhaw naton. Kag diri luya ko'y advertise sa inyo ang pagkapari kag ang pagkamadre. Di kay subong nga mga tinion, bukas ang St. Vincent Ferrer Seminary para sa mga kabataan nga mag grade 7, ma-senior high, ma-pre-college, no? Nga luyag magsulod sa seminaryo. So may seminarista kita din. So tani kabay pa nga madugangan ining aton seminarista. So nagapang invited kami sa mga ginikanan basi may bata kamo nga gusto magpari dalalang ninyo sa St. Vincent Ferrer Seminary. Kahatag kami examination every Saturday. No? Sumugod subong bulan hasta before mag-start sang klase. Mga utod, ang pagkapari kag ang pagkamadre, masiling naton hindi lang isa ka hilikuton, hindi lang isa ka ulubrahon, hindi lang isa ka sahi sang kabuhi. Isa man ini ka simbolo nga sa mga kauhaw sang aton tawhanon nga kabuhi, ang mga tinuga, ang mga pagkabutang, ang manggad, ang puder, ang relasyon sa magtiayon, hindi bastante nga makabulong. The things of this world cannot fully quench our real thirst. Ang pagkapari, ang pagkamadre, isa ka simbolo nga solo Dios basta. Nga ang Diyos lang ang makakontento. Ang Diyos lang ang makabig naton nga bastante. Only God can fully satisfy. Only God is enough. Sa subong nga panahon, yara na kita sa isa ka kritikal nga tion kung sa diin amat-amat na nga nangin secular ang kalibutan. Ang sobra nga pagsalig naton sa iya sinikaalam kag kinaadman, amugid ang nagatransforman sang matuod naton nga pagkilala sang aton pagkabuhi. Hindi pa naton siguro masyado nga mabatyagan ining hitabo kay masiling kita daw puno pa man ang aton mga simbahan. Pero kung sisaon naton mga utod, pulo tubtob 15% lang ang nagasimba kada Domingo. Hindi pa amo sina ang kabukusan nga mga tumuluo sa aton nga parokya. Di masiling naton diin iya ang nabilin nga 85% nga mga Katoliko. Dira amat-amat na nga nagabaylo ang panimuot sang tawo sa subong nga panahon. Tungod sang moderno
nga mga developments tungod sang sekularismo kag konsumerismo. Dugang dirisin ulang bala sa aton ang nagapamati pa sa mga ginatudlo sang simbahan. Sigurado ko nga kalabanan gani sa aton kung kay isa wala na gid naga-focus sa mga ginatudlo moral sang aton simbahan. Amoy na nga dako ini nga challenge para sa aton tanan nga nagapanglakaton sa sining kalibutan nga puno sang madamo nga mga temptasyon. So, it is not only the church that is becoming insignificant. God nowadays is also becoming more and more insignificant. So gani, siguro once in a while, ining mga katalagman nga nagakalatabo sa aton, nga hindi naton mapunggan, nga bisan ang pinaka-advance nga nasyon, hindi gani makapugong, ini nagapakita sa aton, sang aton kaluya, sang aton kakulang, sa aton nga kung wala ang Diyos, bisan ano kita kaalam kag puderoso, we are bound to fail. Pero padayon kita nga nagabiya sa Dios. Padayon kita nga nagapalayo sa iya kag nagasalig sa mga butang nga iya sang kalibutan. As we become materialistic, wala na sing luyag nga magpari. Wala na sing luyag nga magbiya sang security sang kalibutan kag magkabuhi nga nagasalig sa Dios lamang. Bisan kami nga mga kaparian man kun kaisa nagakaapektuhan man tungod sining sekularismo, materialismo nga tam-an kakusog sa aton panahon. Gani hindi mahamutig nga nagadutay man ang kaparian sa kalibutan. Diri sa aton arkidiocese sa tagsa 15,000 ka mga tawo, isa lang kapari ang makaalagad. Imagine, sa na-assign ako last time, sa previous ko nga parish assignment, siguro ang numero sa mga Katoliko, 40,000. Duha lang kami nga pari. 1:20,000 kami. Tani ang ideal ratio is 1:2,000. One priest, matatapan niya ang 2,000 ka mga kalag. Pero tungod sa kakulang sa mga kaparian, hindi na mataptapan. Diri makita naton mga utod nga kadamo sa mga pamatan-on naton ang gusto na lang kuha sang kurso nga madasig ang kwarta. Nga makapatindog dayon sa matahom nga puloy-an kag makabalay sang seguridad sa ila panimalay. Apang sa nasiling ko, we cannot be really secure. No? And di naton ma-secure ang iya sining kalibutan, for it can never satisfy us. May kulang gidira permi. Kag inang kakulang, mabulong lamang sang Dios. Ti mga utod sa sining pagmisa ko diri sa inyo, it is a sort na of vocation campaign. So basi may luyag kamo nga paparion sa inyo panimalay, basi may luyag sa inyo nga magpari diri, basi mayara dira nga nagahangad nga magpari. As a priest, you will be invited to become a symbol to our secular and materialistic world. Nga ang Diyos lang ang bastante, ang Diyos lang ang makabulong kag makasabat sang kauhaw sang kalibutan. Pamalandungan naton ini. Magtindog kita. Ipahayag naton pagtuo sa mahal nga Dios. Nagato ako sa Dios sa may makagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagato ako kay Kristo yung anak kabugtong nga aton Ginoo. Nagin panamkon sa lang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sa ni Poncio Pilato. Gilan sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sa tanan. Gikan didto makaripa siya luwat sa pahukom sa mabuhi ka sa mga minatay.
Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagbanaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Hinagda kita ni Jesus nga magsimba sa Amay, sa Espiritu kag kamatuoran. Pagi sa Anak kag Espiritu Santo, mangamuyo kita sa Amay nga may dako nga pagsalig. Ang aton sabat, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa, nga ang amon pagsimba sa Dios kon Domingo, kag ang amon pagpangamuyo sa adlaw-adlaw, makabulong sa aton pagkauhaw sa Ginoo, kag sa iya mga bugay, mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kaangay sang babayi nga taga Samaria, kabay pa, nga ang ginauhaw sa Dios kag sa matuod nga kalipay makakita dira kay Kristo sang kapahuayan paghidait kag matuod nga kahulugan sang kabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa, nga ang wala pa makakilala kay Kristo magtuo sa iya paagi sa pagpanaksi sa mga tao nga nagatuo sa iya bilang Mesiyas kag manluluwas sang kalibutan. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa, nga ang mga opisyales sang gobyerno maghalong sa mga tuburan kang mga ginahalinan sang tubig, agod indi magantos sang kakulangan sang tubig ang mga pumuloyo. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa, nga ipaiway kami sang Ginoo sa mga pagtilaw, terorismo, droga, kalamidad kang mabugat nga mga palaligban. Kag kabay pa, nga iya batunon sa iya himaya ang amon mga pinalangga nga nauna na sa amon sa pihak nga kinabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kag sa hipos, aton mani pangamuyo, ang aton intensyones, ang aton katilingban, kag sang aton man nga barangay. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Langit nun nga Amay, pamatii ang imo banwa. Ipadala sa amon ang imo Espiritu. Agod manginhimpit kami sa pagsimba, pagpangamuyo, kag pagpasalamat sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Palihog magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kagang inyo sakripisyo, mahamutan unta sang Dios sa may makagagahom sang tanan.
Matununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot. Sa kadayon kami sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa bugos niya nga simbahan. O Diyos, pagi sa ning sakripisyo sang pagpahauli, hitugot nga kami nga nagapangayo sang kapatawaran sang amon mga sala. Magtuon man sa pagpatawad sa isa kag isa. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid. Higo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sa pangayo niya sing ilimnon sa babae nga taga Samaria, iya naging sugura ng paghatag sa iya sang bugay sang pagtuo. Kagluyag siya nga yadtong babae maghandom sinang pagtuo, nga makapasanlab sa iya sang kalayo sang Dios non nga gugma. Gani nagapasalamat kami sa imo, kagupod sa mga angeles, nagadayaw sang imo gahom nga nagasiling. Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani padalangin mo Espiritu sa pagpasantos sining mga dulot. Agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, ngayagin baton sing kinabubuton. Iyagin kuha kagin pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kagiinigin panagtag sa iya magin tuton-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kay ni mo nga akong lawas ngay gatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis nga nagpasalamat liwat. Kagiinigin palibot sa iya magin tuton-an nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis. Kay nimong kalis sang akon dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan. Ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala nato ng misteryo sang pagtuo.
Gani wamay amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kagining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabig nga mga takos, sa pagatubang kag sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpaiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop siningamon katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaapyan. Patuna sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga ridiri katambong. Agud mambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag magimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Birhen ni Loisang Dios. Upod kay San Jose nga yabanaw pod sa mga apostoles kag sa tanan nga mga santos ginagpahamuot sa imo. Paagi sa imo anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya pod sa iya kag dira sa iya. Ginahatag sa imo o Dios sa may nga makagagahom. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyo kita sa dako nga pagsalig suno sa iya gintudlo sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Puligi kami ugod maluwas kami gihapon sa sala. Kag paliguna kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami isang bulahan nga adlaw,
ngamon ginalauman, nga magabalik sa Jesucristo, ngamon man luluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles. Ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akon pagidait kinahatag ko sa inyo. Inipagtamda nga amon mga sala, kuning pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling. Atagi siya sing pagidait kag pagiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo, yara gihapon sa inyo tanan. Kag yara man sa imo. Magatagay kamo sing pagkidait. Peace be with you. Mga utod, yari si Kristo, ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan na maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dilo katapos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang mitang lamang sa kapulong, kay mag-aayong akon kalag kaglawas. Ang lawas ni Kristo. Amen. Handog sa akon pusot nga ikaw akon git nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa banal nga Eucharistia. Akon kun indiki
Mangamuyo kita. O Ginoo, pagi sining tinapay, imo kami ginpakaon sang kalanon, nga mo ang pasalig sang imo langitnon nga misteryo. Kagin patilaw na kami nga daan diri sa duta, sang palaabuton nga himaya. Nagapakiluoy kami sa imo si mapainubuson, nga ang amon ginahikot sa sini nga misteryo, mangin mabinuligon sa amon pagginawi. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Aton sa liwat, ginapasalamatan ang aton yung mga sponsors para sa aton niya Santos nga Misa sa ikatatlong Domingo sang Kwaresma. Kag subong man, aton man pasalamatan ang aton niya celebran subong gabi, Reverend Father Reynard Tubid. Thank you so much. So si Father Reynard anay ang nagbulos sa kay Father Julius, kagin kapoy gid si Father sa ilang hilikoton sa nakaligad niya simana. Kag subong man pagkatapos ning aton niya Santos nga Misa, mera kita sang blessing sa aton niya multi-purpose building, ang aton niya daycare center, ang aton niya conference room, kag ang aton niya opisina sa aton punong barangay, kag ang aton niya session hall. At the same time, ang aton niya barangay hall. Madamog yung salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Magduko sa pagpangayo sang bendisyon sang Dios. O Ginoo, dumalahi ang mga tagipusoon sang imo mga tumuloo. Tagiyatag ang imo grasya sa imo mga alagad. Kagud magpadayon sila sa pagigugma sa imo, kag sa ila isig katawo. Kag matuman nila ang kabugusan sa imo mga sugo. Inapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagagawom sang tanan, ang Amay, Anak kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagigugma kag pagidait aton misa tapos na. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyo tanan. Mayong gabi, Father.